Sa ibang pang balita, ginaduso nga imbestigahan sang Iloilo Sangguniang Panlalawigan ang mga flood control projects sa 5th District sang Iloilo. Ini matapos ginadoptar sang SP ang resolusyon ni Board Member Rolex Suplico nga nagapangayo sang kompleto nga dokumento kag detalye sa DPWH 6 angon sa flood control project sa 5th Distrito. Suno kay Suplico, naglabot sa masobra 1.8 billion pesos ang ginalokar nga pondo para sa 27 ka flood control projects nga ginpatigayon sa 13 ka kontraktor. 3 ka proyekto sa Ahoy ang gin-inspeksyon ni Suplico nga nagalabot sa 855 million pesos. Ang flood control projects kag seawall protection sa Barangay Barido, Barangay Pili kag Barangay Mangorokoro. Tinutuyo ni Suplico nga mapresentaran tanan nga impormasyon angot sa mga proyekto kag kung paano gingasto ang pondo. Ginsuwisyon naman sang pila ka miyembro sang sanggunian nga i-amend ang resolusyon ni Suplico kag ang tanan na lang nga proyekto sa probinsya ang imbestigaran apang ini ang iya ginbalibaran. Padayon pa nga ginapakigangutan sa news team si DPWH Regional Director Joel Limpenko kaangot sa hingyo sang Sangguniang Panlalawigan. In the entire country, we're seeing ghost projects, anomalous projects, all arising from flood control projects since July 1, 2022. That's the start of the term of the President. Now, I don't think the 5th District is an exception.